Mayong hapon, yari ang mga nagapanguna nga balita. Ilonggo silver medalist sa Asian Youth Para Games, ginpasidunggan kag former Miss Iloilo Dinagyang, balik Iloilo kag nagapaghanda sa nasyonal nga kompetisyon. Gindayaw ni Mayor Jerry Treñas ang abilidad sang Ilonggo athlete nga si Daniel Enderes Jr. Matapos ini nga naging silver medalist sa Asian Youth Para Games sa ginhiwat sa Manama, Bahrain sang December 2021 sa kategorya nga under 20, 1,500 meter T20. Si Daniel ang residente sa Barangay Rizal, Ibarra City proper kag apisar sa pagpanghangkat sa iya, siya ang nagpanikasugid para mapakita ang abilidad sa international sports arena. Halad sini ang kadalagan sa iya pamilya nga bugos gid ang suporta sa iya handom. Nakabaton si Daniel sang Certificate of Recognition gikan kay Mayor Jerry Treñas bangod sang iya kadalagan kag cash incentive. Si Daniel ang simbolo sang mga Ilonggo nga padayon ang paghimakas para malabot ang handom anuman ang kabudlay sang sitwasyon. Balik Iloilo naman ang beauty queen kag former Miss Iloilo Dinagyang nga si Vanessa Caro. Apisar gin koronahan sang 2016 bilang Miss Iloilo Dinagyang, mangintiglawas ang Iloilo Province si Caro. Si Vanessa ang 24 anyos, may master's degree gikan sa New York, nagatudlo sang Polynesian dance kag ang kita amo ang iya ginapondo sa nagkalinlain nga advokasya. Sentro sang iya advokasya amo ang kababaihan kag paano sila matagan sang mas madamo nga oportunidad. Sa kataason nga 5'9", ini ang labing una nga kahigayunan nga magapasakop si Caro sa national pageant. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Michael Zarate.